sang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang bombohanay big time adlaw sang Webes sa Petsa Jesse Siate sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes ikatatlo man nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sa mga aga. Sa udolong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sa subong mga balita sa batag sa ginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman mga tubiko nga maging sentro sa Talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang Department of Social Welfare and Development Banwa aminado kay di matumod ako ano kalawig antas mabaton sa mga Pilipino ang ining 200 pesos nga financial assistance ang ginaprobahan na kahapon ni President Rodrigo Duterte. Madamdaman naton na ginaprobahan na sang presidente ang rekomendasyon sang Department of Finance nga hindi lang pag-suspend ng excise tax pero maghahatag sang 200 pesos nga unconditional cash transfer sa 12 milyones ka mga household. I-check ka na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Pero saan kaya aabot ang 200 pesos mo? Ato na karon ng kuana sang reaksyon na diri. Siyempre kanakabig ni bilang makaladawan sang labor group diri sa Maya Province of Negros Occidental. Ano mabakal nato na sang 200 pesos? For example, abedera family of 5, divide mo ni ang 200 sa isa ka adlaw. Pila na lang ang ayuda nga tag sang gobyerno man. Balikan nato na karon ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association na Mr. Winnie Sancho. Sa iban pang mga balita lokal, pagasuguran na sa mga adlaw sang gobyerno ang paghahatag sang subsidy sa mga corn farmers kag sa mga fisher folks kadungan na sining pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ang subsidy naman para sa mga rice farmers mabaton nila sa bulan sang Abril sunod diri sa announcement sang Agriculture Department. Sa iba na pang mga balita, ang clean fuel mayo ni nga balita bati check naton kung mayari na diri sa Maya Syudad sang Bacolod maga-implementar sang temporary rollback para sa diesel ang clean fuel hasta buwas sa Marso 18. So, sugod ini kahapon na sa 4 and then magtako pa buwas adlaw sang Biyernes. Sa mga balita nasyonal, kadamo sa mga grupo nga nagakondenar sining ginanunsyar kahapon sang Malacañang nga paghatag sang 200 pesos nga subsidy sa mga pigado o kanining 12 million ka mga household. Sining diri sang grupo sang mga mamumugon at daw tinarsola ni ginalantawan nila nga daw tarsola mga Pilipino. Ano man na ka mga regional wage board ang nakabaton sang wage hike competition nagreklamo man na diri ang National Economic and Development Authority. Siling sang NED habay masarangan din nato ning pagasaka sang presyo sang mga balaklon. Sa iba na pang mga balita nasyonal, Malacañang nagpasalig nga magahimo sang tikang ang gobyerno kasunod sa ning panibago na naman nga incursion sang China sa bahin sang West Philippine Sea. Sa mga balita international, mayaduhan na nga nagakalamatay kasunod sa ning magnitude 7.3 nga linog nga nagatayog sa Japan kagabi Banwa. Naging nakapod dato na karon si Bombo correspondent Josel Palma kaya may ginapagwa nga tsunami advisory, may pila ka tapak nga kadas kwatason sang balod nga na-record sa pila ka mga areas sang Japan. Ilabi na sa may Fukushima and Miyagi region.
Samtang sa nagapadayon ng gyera sa may Ukraine, banwa, ginatagan na sa authority ni US President Joe Biden ang ining paghatag sa dugang nga bulig sa armas para sa Ukraine. Ginatawagan naman sa presidente sa Amerika ang presidente sa Russia, Vladimir Putin, bilang war criminal. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 10 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Anada na ning mga pumuluyo sa Japan nga gawan nato na si Sir Josel Palma antay sang sining pagtrabaho kay kagabi ginatay-og sang mabaskog nga linog magnitude 7.3 ang northeastern part sang Japan kag nag-uyog sang mga building sa 275 kilometros halin sa may Tokyo. Sabong ginatol sa kalibo nga mga pamalay ang wala sang supply sang kuryente bangod ang apektado man diri ining power distributor o kanang ining nagasupply sang kuryente sa mga pamalaya dito sa may Japan. Sa ginapagwa diri ang data sang Japanese authorities ang ining linog nag-igo banwa sa may coast sang Fukushima region mayara sang kadalumon ng 60 kilometers antes ang tungang gabi kagabi. Ang ining Fukushima region, kung madamdaman ninyo, amo man ang area kung sa diin nagtayog ang mabaskog ang linog, ang magnitude 9 sang March 11, 2011. So, although tiinang na kwanin siya balang mga earthquake resilient o mga earthquake proof ang ining mga building dito sa may Japan as a country ngayara sa may Ring of Fire banwa. However, ito kung magambone ka baskog ang pagtayog so nabugtawagid ang mga pumuluyo. Ang Fire and Disaster Management Agency ang nagpahayag nga mayara sa duha ka mga tawo nga kumpirmado nga patay as of Thursday morning and then 94 kay iban pa ang mga nagkalapilasan apat diri ang seriously injured. Maya ginapagwaman ng tsunami warning para sa northeast coast and na-lift na ini amat-amat na naman sinibanawang na-restore ang supply sa kuryente dito sa may capital nga Tokyo subong nga aga. Ang Fukushima region, this was devastated by one of the world's most powerful earthquakes 11 years ago. Kag nagresulta sang damage kon destruction sa may nuclear plant sa Fukushima ang ining nasambit nga pagtayog nga nag-trigger sang meltdown. Subong mo naman niyang na-record sa area sa northeastern Japan banwa ining magnitude 7.3 nga linog. Si Prime Minister Fumio Kishida ang nagpasalig nga wala man kuno sa mga unusual event ang na-record sa may nuclear power plant. However, banwa, siyempre, mula ng isa sa mga gin-panic sa mga pumuluyo. Imagine nyo na ang ining pagatay o gabalaho nga makita ninyo sa tono sa nga Facebook Live. Amo ning unang mga footage sa ginapagwa direkta dito sa may Japan. Sa gera, din nagkatayara sa piyakalinya si Bombo Samurai correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Sir Josel, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga sa imo. Mayong aga Bombo Ernin, kag sa tanan niya tagpalamat isang bombo dira sa probinsya sang Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Mayong aga Bombo Ernin. Sa diin ka sir, sang nagtayog dara magnitude 7.3 ang linog. Bali Bombo Ernin, ang linog na tabo kagabi alas 11:36 sang kagabihon
kag kung sa diin na nakibot diyan ni kita Bumbo Erlin kay bangod sang kabaskog sang pagtayog sang ato na hamtang nakibot kita kay pati ang mga kwadro sa kilid sang ako natulugan nagkaladagdag Bumbo Erlin nga nag-cause nga kita nakabugtaw kag then pagkatapos adto Bumbo Erlin gin-check ko kung din ang epicenter kag ini na yara sa Fukushima Prefecture Bumbo Erlin. Ang Fukushima Prefecture kung matandaan sa aton mga tagpalamati amo man ini ang gintayog sang sang March 11, 2011 nga magnitude 9 nga earthquake and tsunami nagkusang tsunami Bumbo Erlin. Aha. Mga ano kadugay, sir, ang pagtayog? So far, ang ako nabatyagan is siguro naglabot sa mga 1 minutos ang mabaskog nga pagtayog Bumbo Erlin, no? So amoy na ang ato nabatyagan kagabi kag ang ini nagitugas ang paghatag sa tsunami advisory dito sa area Bumbo Erlin. Kag wherein sa iban nga lugar suno sa report sang NHK Bumbo Erlin sa iban nga lugar naglabot na ang tsunami ini nga nagalabot sa mga 3 katapakang katason Bumbo Erlin. Kag luwas dira Bumbo Erlin ang ini pagid ang nagdulot man sang masobra sa 2 ka milyon ka mga pumulua ka mga pamalay ang nawadaan sang kuryente diri sa bahin sang Tokyo Bumbo Erlin nga kung sa diin ini ang ginaserbisyuhan sang TEPCO o kung Tokyo Electric Power Company nga amo man ini ang nagapadalagan sang Daiichi Nuclear Power Plant Bumbo Erlin. So, bali sir, may mga na-record na no, nga mga pagtaas ang balod, pero let's say abi nga tsunami gidya, wala man sa may na-record dira. So far wala pa man Bumbo Erlin amo lang pagtaas ng tubig sa mga 3 katapak kag so far hasta subong wala pa man nila ginlift ang aton nga tsunami advisory Bumbo Erlin. Kag asub na mayara nga mga may reported na siya nga initial report nga mayara na nga naglabot sa 92 ka mga injured ini Bumbo Erlin nga nagikan sa nagkalain-lain nga mga prefecture diri sa Japan kag mayara man nga reported nga 2 ka casualty kag isa diri ang nagikan sa Suma City sa Fukushima Prefecture Bumbo Erlin. When we say Fukushima, sir, ano ni siya gani kalayo sa inyo ya location? So far ang Fukushima Prefecture nagalabot din siya by bullet train labot din siya sa 2 to 3 hours Bumbo Erlin pag-travel. So ang mga napilasan sir, because siguro nga mga nahulugan sila no, nadagdagan bala sa mga nagkalataktak sa nagtayog ang duta. Most likely siguro Bumbo Erlin na kalapilasan nini sila siguro tugas ang pagkabunggo or either nga nagkalano sa mga nagkalabuka nga mga salaming or ang iba nagkalahulugan man sa mga bagay nga nagakalabit Bumbo Erlin no kay syempre siya kapabaskog sa pagtayog sa mga buildings amoy na kay tama ka violente even diri sa Tokyo Bumbo Erlin tama ka violente ang pagtayog sa mga buildings that is why nga nag-cause ang mga injuries Bumbo Erlin. Pero so far wala pa man sing reported nga life-threatening ilang mga injured pero at least amo lang na maluwas sa 2 reported casualties Bumbo Erlin. Oo. Pero although sir naanad naman kamo yan no, pero medyo basko gid ni abi ang subong. So far ang kita kay siyempre ang Japan na bala naton nga earthquake belt ini kay nabilong ini siya
Ring of Fire. Mm. So amoy na ang mga tao diri daw nasanay naman Bombo Erlin sa muni nga sitwasyon, unlike nga kung mabaskog na gid man taas na gid man alin sa mga magnitude 6 pataas, syempre nakaalarma man ina Bombo Erlin kay because man niya sang na-experience siya naton niya kakugmat sa gindala sang March 11, 2011 niya dako nga earthquake kag tsunami Bombo Erlin. Pero dira sa ginaobrahan mo, sir, nagbalik na yan, no? Ang supply sang kuryente. So far may-ari kami diya nga may kami diri kami sa Kanagawa Prefecture Bombo Erlin. So adjacent tang Tokyo no. So far subong ang aton nga government ang aton nga Tokyo Electric Power Company ang pasalig man niya himo nilang ila mahimo para may balik agad ang kuryente. Okay. Sir Josel, thank you gid sa sining update. I'm sure medyo sako kag gid dira, but salamat gid sa sining update. Thank you so much mayong aga sa imo bombo correspondent Josel Palma, sir. Wala man siyang Bombo Erlin no. Bali padayon lang sa pagpamati sa mga madala pa naton yung mga updates. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radyo, Bombo. Madamong salamat kaya bombo correspondent Josel Palma. Direkta dito sa may Japan na may aduana ka mga kumpirmado nga nagkalamatay kasunod sa ning paggatay og sang magnitude 7.3 nga linog kagabi dito sa may Japan sa Shinkansen na bullet train na diskarel man ini Banwa. Mayara ginabantawan na the people on board pero wala man ako sa mga na-report nga injuries base dari sa report sa mga otoridad. Ang subong okay naman, at least bisan na paano na-restore na ang supply sang kuryente. Ang TEPCO, amo ning na-mention ni Sir Josel Palma, Tokyo Electric Power Company, nga mayara sang nag-supply sa bilog ang capital sang Japan, nagpahayag malapit sa 2 million households o kan mga pamalay ang nadulaan sang supply sang kuryente kasunod sang paggatayog. Lakip na diri ang 700,000 sa may capital. Ang Tohoku Electric Power, another utility provider, ang nagpahayag nga 38,500 homes ang waipas ang supply sang kuryente as of 7:40 a.m. Diri sa aton sa Pilipinas. So, ginapasalamatan lang ni naton because hindi mo nakadamo sa mga nahalitan. Kasunod sa ning magnitude 7.3 ang linog dito sa may Japan. Ang Japan haluson kada semana ginatayog sa mga linog but hindi mo ni ka baskog. So somehow medyo naanad naman na sila. Kay masami ginatayog ang duta o nagatayog ang duta dito sa may Japan. So, amo ni so far ang mga pinakaulihing mga development halina dito. Kasunod sa ning magnitude 7.3 nga linog nga nagatayog sa northeastern part sang Japan Antes ang atong nga gabi kagabi. 22 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Pagbalik nato na Banwa istoryahanta ini ginaprobahan kahapon ni President Rodrigo Duterte nga 200 pesos gid. 200 pesos gid nga ayuda para sa 12 milyones ka mga households ka hindi man masuspend ang ining excise tax sa produktong petrolyo. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatian. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Paradyo Bombo! 39 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa bombohane big time. Kahapon na banwage na anunsyar sa palasyo sa Malacanang nga ginaprobahan ni President Rodrigo Duterte ini nga 200 pesos nga monthly allowance o kon ayuda o kon unconditional cash transfer bot silingon wala dira sa mga gintalana nga mga kondisyon kung paano gamiton sa mga pamilya ining 200 pesos kada bulan sa bilog na ning tuig. Sa bilog na nga tuig 2022 parang mapahagan-hagan ang ining impact sang nagapadayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Si acting presidential spokesperson Martin Andanar kahapon sa ginpatigayon nga press briefing sa palasyo sa Malacanang nagpahayag na ginaprobahan sang presidente ang duha ka mga rekomendasyon sang Department of Finance in light of the series of increases sa presyo sang fuel. So ginaprobahan sang presidente ang ining pag-retain, pagpabilin sang fuel excise taxes nga ginapatuman o kung gina-impose ang tax reform for acceleration and inclusion o kung ang train law kay ang pag-suspend sini mag-reduce sang revenue sang gobyerno sang 105.9 billion pesos nga magapondo sa mga programa sang gobyerno. Ikaduha, ang paghatag sang targeted subsidies nga 200 pesos kada household o kon kada pamilya to the bottom 50% of Filipino households. So, ini ang mga kauturan naton nga mga pigado o kon mga remedyo general. So, why man diri abi naka-specify gid kung sanay o ang ining mga makabaton. Pero, gina-presume na naton nga base amo man ang sistema sang ginapang nagtag ang ining SAP, to bala? Ang SAP nga husto lang sa may mga kauturan kita nga mga nagreklamo nga kadugay man to sang pagproseso. So, ang iban, nakabaton, ang iban nga to ni mga kauturan, o daw nga ti mga pigado man sila, wala sila nakabaton. Sang Social Amelioration Program o kung ng SAP grant. So, base, kung amo man ang matabo, kung paano pilion ang ining mga makabaton sang tag 200 pesos kada bulan nga subsidy para sa mga poor households. Si Finance Secretary Carlos Dominguez III ang nagpropose sang paghatag sang 200 pesos kada bulan nga subsidy para sa mga poor households for an entire year to ease the impact of fuel price hikes. Ginrekomendar man sini ang pagpabilin sang excise tax sa diesel kag sa gasolina. Kay ginako ni Dominguez nga ang ining amount banwa
hindi man siya bastante, pero gin-point out niya nga amo lang ni ang masarangan sang gobyerno nga ihatag sa sining nga mga tinion. Ang targeted subsidies magadangat sa 33.1 billion pesos sa budgetary requirements. Again, 33.1 billion pesos ang kinahanglan para sa sining 200 pesos para sa 12 milyones ka mga households diri sa aton pungsod. Ang pondo para sa subsidy ang kuhaon sa higher collection sang value-added tax bangod sa nagasaka nga presyo sang diesel kag sang gasolina. Sa subong ang presyo sang Dubai crude oil nagadangat sa $110 per barrel. Ang VAT revenues ang magasaka sang 29 billion or 26 billion pesos. Kung ang kada bariles sang Dubai crude oil ang nagabalor sang $125, ang aton nga revenue halin sa value-added tax ang magasaka sang 34.6 billion pesos. Ti amo ni ang kuhaan sang sining ayuda nga tag 200 pesos kada pamilya sa sulod sang bilog ng tuig 2022. Ang pila ka mga senador ang nagpanindugan. Ngayon bastante ang ining cash aid. Sa baylo, ang ginaduso nila isuspend na lang gidanay ang excise tax on fuel. Ngahatagan sang ayuda o sang i-suspend, ipaiway lang anay. Ipaiway temporarily ang paghatag o kung pagpatong sang excise tax sa diesel, sa gasolina, sa kerosene, nga nagasulod dari sa aton, amo lang nakasimple ang obrahon sang gobyerno. Siling dari sang pilan naton ka mga senador. Kay kun amo sini, so sa pagkalawig yung proseso, i-check na bala kay Bombo France Sandro Burgos. Kay kun madumuduman naton tuig 2020, naghatag ang gobyerno sang cash aid sa idalom sang Social Amelioration Program through the Department of Social Welfare and Development. Sa pag-survey pa lang itong daan, sa pagtumod pa lang to kung sanay sino ang makabaton, kadugay na sang inadlaw sinemana nga ginhulat. Plus pagid, sa kalawig sang pila, mag-claim ka sang imong nga ayuda, ang batunon mo 200 gid. Subong sa presyo anay sang marot, ambot ko may gunin do hindi na gani. Pila ng presyo sang marot subong 240, 250. Di mayo man na mo no? At least masiling ang gobyerno, at least pagpila ninyo sa sulod sang pila ka oras para nga mag-claim sa inyong ayuda, pagpuli nyo, may 4 kamo ka kilo nga bugas nga mabakal, o kon may mabakal kamo nga marot, o kon ano, dira nga sa isang isda, o kon manok manayay mo, o kon karne man niya sang baboy, pili kailang na dira, importante, paiguon mo lang sa 200 pesos. Ano giman kalawig ang ining pagtumod sang mga benepisyaryo? Kung mayara kita sa ning financial assistance, may cash aid, mayara sang unconditional cash transfer na gikan sa gobyerno, kaya kung balikan na to ng SAPTO, ang isa sa mga nagtumod amugid ang local government unit. Gagin endorso sa DSWD para sa first tranche, sa second tranche mayroon dito sang validation kag deduplication nga ginpatigayon. But sa lingon, kung ikaw yung dara o kanang miyembro sang pamilya ni mo nakabato na, hindi na pwede nga upod ka mo mandra sa household o kung sa isa lang niya kabubong, may ban pagid nga magabaton. From DSWD Region 6 sa Bombo France, Andrew Burgos sa report. Kamin. Bombo Lane sa amo nga tiyon da ka damo gitsubong sang talaklaron sang aton nga mga kultura no.
Sanding kita subong Bomborlin magbalikid nga sektor, mapa sektor man sa transportasyon o sa sektor man mismo sa mga mamumugon, halos Bomborlin naga-problema gid no, kaga silingid ja Bomborlin nga nagapanawagan gid no, ang sweldo kinanglan gid nga dugangan o kung may pagsaka sa regular wage everyday Bomborlin. But kahapon panibag-o ni nga ginpermahan ni sa atong presidente ang i-suspender ang excise tax Bomborlin nga amo ni subong ang ginaproblema gid no, nga nagabutong pagid sa aton nga mga kauturan, especially sa mga pigado man trabi nga mga mamumugon Bomborlin o mga trabahante no. Ang excise tax ni kay ang excise tax sa oil products Bomborlin grabe gid no. Dili naton nakita ng resulta nga ang pagsaka sang presyo sang gatong subong, so hindi na gid subong Bomborlin magwanta. But because kahapon nakapangita man guro sang inisyatibo ang gobyerno, pero galing Bomborlin ginapamangkot ini no kung igo inibala o kung supisyente sa mga benepisyaryo. Kaya makon mo ti 200 pesos nga monthly allowance na siling para sa ma-address ang concern when comes sa oil products Bomborlin. Kung tanaw nato ng 200 pesos, hindi na gani kaigo sa duwa ka adlaw, pang isa lang ginakadlaw ang 200 pesos ngayon na Bomborlin. So diri naton gintanaw kung paano ni ang proseso, especially Bomborlin sa mga nagliligad nga tinuig kay because nga matatlo na kita katuig nga pa kita gihapon sa idalom sang pandemic. But sa muni nga mga sa sini nga tuig 2022, dili na kita Bomborlin naka-experience gid sang mas manubo nga sahi sang alert level status. Kung ikumpara naton sa una nga may mga community quarantine status, may mga guidelines ina per quarantine status kag nagapakita dra Bomborlin kung ara mismo bisa enhanced community quarantine ang isa ka LGU o kung ang isa ka lugar kay Bomborlin may mga ayuda gina sila nga pwede mabaton no, paagi sa aton nga Department of Social Welfare and Development o kung ang DSWD Bomborlin. So diri naton gin-check kung kamusta ang lakat sang proseso kagang sistema sang pag-distribute sang nasiling ning mga ayuda Bomborlin. Gipagkikangutan nato no ang DSWD Central Office or diri sa aton sa Region Bomborlin paagi sa ilaning sa Regional Information Officer sa kay Miss May Rago Castillo Bomborlin. So mismo kay Miss May sang nagligad nga tuig do kadamo gid Bomborlin sang mga programs nga masiling naton bing naghatag man sang bulig, especially sa mga pumuluyo bala nga aragid mismo Bomborlin sa panginanglano nila no. May mga programs kaangay gito Bomborlin ang pinaka-controversial nga sahi sang ayuda o kung programa nga magbulig sa mga pigado kag sa pumuluyo amo ni ang SAP o kung ang Social Amelioration Program Bomborlin nga ang kada isa to di dumakabaton sang plus 6,000 or 5,000 pesos each no nga natiktuhan sang nasiling ni nga COVID-19 pandemic Bomborlin. So ang SAP dra gina-check to sang DSWD before since from the central office paupos Bomborlin sa pila ni ka mga regional offices, especially diri sa aton sa Western Visayas sa Region 6, ang patpat man sa aton ni Miss May Castillo Bomborlin kung paano ning distribution, paano ang guidelines when comes sa pagpili kung sino ni ang pwede makabaton sa nasiling ni nga ayuda nga nagikan sa gobyerno Bomborlin. So mismo sa Miss May nang ginpakigangutan ang mga local government units Bomborlin, especially binaidalom sa amon nga mga sahi isang quarantine protocols dira Bomborlin no, kung ano pagidaping nga mga status dira amo na dayon Bomborlin ang mga posible nga makabaton sang nasiling ni nga ayuda. And then after that Bomborlin hindi mismo ang DSWD nga maka-check it bala Bomborlin kung sino ning pwede makabaton kay with the help of LGU o kung ilan ning with a partnership sang LGU Bomborlin, hindi man niya ako na makamatumato bilang DSWD without the help of the specific LGU Bomborlin. So ang LGU dere together with the Manila sa social welfare nga office no nga mga personnel Bomborlin, sila na dasla mismo kung ang proseso Bomborlin may tendency nga do may briefing lang nga maluntad sa tunga sang LGU kag sa DSWD together with the social welfare personnel nga mo nabing tagaan sang task to provide kag maghatag sang mga information kung ano kag kung sino Bomborlin ang pwede makabaton sang nasiling ning nga ayuda nga nanggikan sa gobyerno. And then after that, pero ang malista sino si LGU?
Yes, Bomberlin. O LGU gina. Pero ang when comes sa distribution na Bomberlin is DSWD ginaya mo, no? Ang local government unit lang ginadaang kung saan pala pa Bomberlin, do sila nakitangara na sa front line bala when comes sa sila nagidang nagapanguna when comes sa sa pag-check bala, no? Sang pwede dabi matagaan kag kung sino da ang hindi pwede matagaan. Pero hindi ni siya Bomberlin madasigay nga sa isang process kay each programs nga sa idalom sang Department of Social Welfare and Development may mga nagkalain-lain islang nga mga time frames Bomberlin, no? Nagabase na sa guidelines kag for example why man gina-specify sa aton ang DSWD kung ang for example ang SAP for example within 6 months sa amuning nga region maubos na tanan Bomberlin baton o kung mahatagan ang nasiling nga mga benepisyaryo. Pero nagadepende na Bomberlin kung paano ini gin set up, gin plaster ang specific nga mga guidelines for each programs nga sa unders ng Department of Social Welfare and Development. While abot sa SAP Bomberlin, may mga social pension pa na silang gipang-mention and then with may mga ayuda pag nasa Bomberlin sa mga sa bahin man sang mga workers o kung mga mamumugon man Bomberlin. So amo na dira, dugin pang isa-isa gid kung paano ni nila ginapatigayon kag paano initapuson ang mga programs nga gina-assign sila sa central office sang DSWD Bomberlin. But for sure, binulan, no, Bamuandro? Ang Correct, Bomberlin. pag-determine? Yes, amo gid gani. Kay kung tanaw na itong Bomberlin sa aton lang mga experience kag base man sa mga previous reports nga nabato naton since last year, do hindi gid Bomberlin madala sa 3 ka bulan, 4 ka bulan o kun 5. Estimate gid gani Bomberlin do gidlagan gid gani guro lapit sa 1 ka tuig bala ang ilan ning pag-process kag pagpanagtag sang nasiling ning mga ayuda. White amo lang na galing Bomberlin, no? Kung ang specific amount o kung ang gin-preparar sang gobyerno nga budget para sa amo ning mga ayuda kung nakumpleto gid man bala panagtag kag kung may kulang o kung specific ang amount nga napanagtag sa kalaisa nga mga benepisyaryo Bomberlin ti subong ang sabayan sa DSWD sa ila to Bomberlin nga latest nato to nga check is ang stop distribution is nangin successful but ang ilaning auditing bala Bomberlin, no, sa mga na-release nga mga amount yamo pa na ang dako ang pamangkot kon naubos gid o kon wala Bomberlin. Tikwan magamuso ni Bamuandro subong March 16 kita basi malabutan Hunyo ay panigyapon. Amo na ang Bomberlin nagdako gid nga pamangkot kay as of now ginusisa man ni naton kung sa bahin gid man sa DSWD ang 200 pesos ni bala Bomberlin, no, nga 200 pesos nga budget for to address the oil problem sa when comes sa consumption sa mga oil products especially sa mga pumuluyo nga hindi to magnubo sa 12 milyones to ka mga household ang pwede ni matagaan. So sa ila Bomberlin way pagit sila sang directives, no, way pagit nakatag sang instruction ang central office kung paano nila i-address, paano ni plastaron ang guidelines sana siling naman nga panibag-o nga posibleng nga ayuda nga panghatag sa mga nagakinanglan Bomberlin. Pero kung ano gid man niya ang mando sang national government ara man mismong DSWD Bomberlin nga magapreparar para sa amo na bing posibleng nga bulig Bomberlin. Okay. Bomberlin may payag diri sa aton ang Regional Information Officer sang Department of Social Welfare Development Regional Office 6 si Ms. May Rago Castillo. So for each process and for each subsidy, that will depend Andrew sa guidelines nga ginapapanaog sang DSWD Central Office, no? So as to selection sang beneficiaries, of course ang DSWD. Mama France, gada lang gada kindly hold your line na balikan at kadugay-dugay kaya yara sa piya kalinya si presidential candidate Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Mayor, live po tayo sa Bamo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po, sir. Hello, Mayor. Hello, sir. Okay. Hello po. Opo dato na subong nga banwa ang isa man sa mga nagabisita subong diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod and the province of Negros Occidental si Manila Mayor Isko Moreno.
Parang makapaambitan saya sa mga pananawan, sa mga daragko nga mga problema, ginatubang nga naton na subong, ilabi na ining padayon nga pagasaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. Kay isa man sa mga ginaresultani ang ining suspension sa excise tax, pero way ini ginaprobahan sa nga presidente because dako gid ang amount o nga kantidad nga madula sa aton nga revenue sa nga gobyerno nga suno sa economic manager sa nga presidente pwede pang nga magamit sa mga projects and programs. Mayor, good morning po sa inyo, sir. Hi, Bombo Early. Yes, sir. Good morning sa iyo at sa mga staff natin dyan sa Bombo at sa ating mga kababayan dito sa Bacolod. Magandang umaga po sa inyo. Kumusta yung paglilibot po ninyo, sir, sa aming lungsod at out of town din po? Ay nako, nakakagulat, nakaka-touch talaga na very warm since yesterday from the airport, from the barangay, motorcade, town hall, kung saan lugar na pinupuntahan natin. Ako napaka-warm ng mga taga Bacolod. Silay, Victoria, at kung saan pang lugar. I'm really grateful. No? Nagpapasalamat ako sa mainit na pagtanggap sa atin ng ating mga kababayan. Mm-hmm. Sir, ngayon po ay talagang napakarami yung problema na hinaharap ng ating bansa. At isa na po dito yung talagang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ano po yung masasabi ninyo tungkol dito sa itong fuel subsidy? Una po tayo, sir, doon sa mga drivers. Well, and you know, and as a matter of parang pangarap natin sa taong bayan na umatras muna ng kaunti ang gobyerno wherein I'm proposing 50% tax cut sa crudo at 50% tax cut sa kuryente. Mm-hmm. Ngayon, pag yun nakagawa natin, at least makukusyon natin yung socio-economic impact sa buhay ng mga tao, yung itong nangyari sa pandemya, tapos nangyayari sa ekonomiya, tapos yung external uncertainty na nangyayari sa ibang bansa. Opo. Nagpapatong-patong yung problema. So, tataas ang bilihin, naturally. At nakita mo naman ang crudo, Bombo Erlin, the other day, 15 pesos, 12, 15 pesos. The last week, 6 pesos. So talagang ako, ang nakikita ko dyan, aabot ng 100 piso. Mm-hmm. Pagka talaga nagtuloy-tuloy itong trajectory na ito, lalo na tayo mahirapan. So sa akin, para makatipid man lang ang tao, magparaya ng kaunti ang gobyerno. Mm-hmm. Ngayon, siyempre, malulugi naman ang gobyerno kapag tayo nagbawas ng buwis. Well, okay lang siguro malugi tayo pansamantala. Gumaang lang yung pakiramdam ng tao, yung hirap na dinaranas niya. Tapos, ang gawin natin, maging epesyente tayo sa pamamahala ng pera ng gobyerno na huwag mapunta sa mga masasamang kamay yung natitira natin resources and to spend it efficiently. So, these are the things the measures that we can do para maramdaman naman ng tao na may gobyerno. Pero sir, pabor po ba kayo dito sa 200 pesos na ayuda? Hello, 200 pesos na ayuda? Opo. Well, any help sa taong bayan, okay ako dyan. Kung na kailangan mag-ayuda tayo sa pagkain, financially, or sukrudo para sa mga driver, malaking bagay yan. Kasi hindi naman natin kailangan din natin unawain yung mga pasahero, hindi naman natin sila pwede masingil na mahal kasi kapag din ang pera nila. Hindi naman natin pwede pabayaan yung mga driver kasi maliit na ang kita nila. So these are the balancing act that we need to do, and ang kailangan nga natin sa buhay ngayon ay talagang mag-unawaan. But the government can intervene and cushion this economic impact sa buhay ng tao, whether driver, pasahero, nanay, tatay, empleyado, at negosyante. We really need to, yung alam mo yung malasakitan, bombarding, yun talagang kailangan natin. At the same time, we as a government should act fast. Yung
katulad nung last week, yung 2.6 billion na parang ayuda sa transport, that can help. No? But to institutionalize it, I mean, to put it in a wider reach para lahat ng sektor ay maramdaman na may gobyerno siyang maasahan, ay yung pinopropose nga nating tax cut. Kasi yun talaga, kahit sa loob-loob ng sinita, sa gitna ng kalsada, sa malalaking building, mayaman, middle class, mahirap makikinabang directly, mas mararamdaman nila. Opo. Pero doon sa suspension naman po ng excise tax, ano yung masasabi ninyo doon, Mayor? Hello? Yung suspension po ng excise Suspension tax. ng excise tax, that's good. Okay tayo. Anything, Bombardier, anything na makakapagpagaan sa buhay ng tao na kayang gawin ng gobyerno, it must be done now. Not tomorrow, not next week, not next month. It has to be fast. Kasi yung epekto ng gulo sa Ukraine at Russia, unti-unti na natin nararamdaman. No? Nag-trickle down na. Opo. Sabi ko nga nung about 3 weeks ago, sabi ko, antabayanan yan. Ako, dahil yan ay isa sa mga nagpo-produce ng crudo, natural gas, harina o wheat, no? At saka bakal. Itong mga produktong ito na pinoproduce nila at binibenta sa mundo, pagka nagkaroon ng shortage yan, lalakas ang demand, magmamahal ngayon ng presyo, hindi naman tayo ganun kaunlad na bansa. So, maapektuhan at maapektuhan talaga tayo. Tatama na yan sa isda, tatama na yan sa karne, tatama na yan sa bigas, tatama na yan sa asukal, sa mga commodities. Yes. So, talagang maapektuhan tayo ng gusto. And the best way to do it is atras lang ng kaunti ang gobyerno. Yung pagtaas po ng presyo ng produktong petrolyo ay merong domino effect. And hindi lamang po yung mga motorista yung gumagamit nito, syempre din po doon yung mga magsasaka. Ano naman po yung program ninyo para sa mga... motor nila sa dagat, tapos yung shipping cost, tataas yan, tapos yung water pump na ginagamit nila sa tubig. So, anything that na may makina gagamit ng crudo. So, pag gumamit ng crudo, mataas ang cost of production. So, mataas ang puhunan. So, pag binenta na, siyempre, hindi naman nila ibibenta yun ng palugi. Mahirapan naman yung ordinaryong tao kasi hindi naman tumataas ang sweldo. Hindi naman natin basta mataasan ng sweldo, lugi naman ng mga negosyo, nagsusurvive lang sila. Pag nagsarayo, mas malaki mawawala sa tao. So, talagang yung pag tayo nagmalasakitan, yung may mapaghari mo na lang tayo sa buhay. Hindi ko malalagpasan natin to. May awaan Diyos. Opo. Mayor, saglit lang po sir ha, baka pwede po kayong tumawag sa cellphone number namin. Kasi parang medyo mahina talaga yung audio natin dito. Sige, babalik po kami sa inyo sir. Opo, dato na subong si Manila. Salamat mag-iingat kayo. Salamat. Thank you. Okay. Upo nato na si Manila Mayor Isko Moreno, isa man sa mga nagapadalaga na bilang presidente sa 2022 elections. Kaya sa munin subong isa gida sa mga ginaduso kung tanin sa aton nga mga mamalida banwa ang pagpatigayon no kun pagpatuman lang nga na ibala. It's either kung di man subong ang ining amendment gida sa oil deregulation law, mayara sang suspension ng anay sang excise tax. Kaya kung maghatag sang ayuda banwa ang ining 200 pesos ahay. O man niya siling nga nagay-ikay kita sa 200 pesos. Pero ang 200 pesos, sabi tayo naman nga mabakal sini man. Kung, for example, amay, iloy, daso may 3 ka mga kabataan, isa ka kilo to nga isda, tiyan mo na ni may guwan niya, subong gani, siguro mabakal ka nga isda nga 200 pesos, pero nang medyo pulo parot-pot lang bala. No? Hindi ka na mo nakanami bala nga isda. Kaya tibisa na gani ang marot banwa nagsaka man ang presyo. So, kung i-divide din naton ang 200 pesos kada bulan sa 30 kadlaw, 6 pesos o 6.50 ang kada adlaw nga ayuda sa gobyerno sa mga pamilya.
ti ang pamasahe gani subong isa mo ka way, one way mo, isa mo ka ride bala 10 pesos. Hindi gani makaigo ni ang ang 6 pesos sa isa ka ride. Kung isuspend na to ng excise tax, tanan gidya ang makabenepisyo, and then ang ining amount, ining budget nga ihatag sang gobyerno para diri sa sining 12 million ka households. Kung i-multiply naton by 200, that is more than 133 billion pesos. So, that is 33 billion and 100 million pesos. Amo na ang budgetary requirement sa paghatag sa sining ayuda nga tag 200 pesos kada bulan sa 12 million na ka mga pamilya. Karon balikan nato na si Bombo Franz Andrew Burgos kasi kay Ma'am May Rago Castillo, ang Public Information Officer sa Department of Social Welfare and Development Banwa. Sining proseso balakon paado ginahatag ang ining financial assistance coming from the government. Kangay sang ato na siniyang na-experience ti hindi nubo siniya Banwa pila ka bulan ang pagproseso, and then basing iba na din mga reklamo nila bala ang ang kadugayon sa paghatag dason hindi pa tanan ni nga mga kauturan naton sa nga mga pigado o ka mga remedyo general, mga less fortunate ang miyembro sa aton sa nga populasyon na makabaton because salin pa man nga sang may mga ginapanghatag ng ayuda nga aton na gobyerno, yara na gid ding reklamo nga kung lapit kaya sa luwag ikaw gidya ang makabaton. Sige, pareho na nato ng pahayagan rin sa Public Information Officer sa DSWD Region 6, Miss May Rago Castillo. As to selection. And in fact, a number of interviews I've always highlighted na Andrew, ang mga workers na para sa LGU, they have so sacrificed themselves na while most are at home, most were at home during the height ng pandemic, pero sila ginisgo man ila kung galingon to assess, to ensure that the services were delivered. Okay. So Ma'am, speaking of this, ang time frame bala, ano gid siya masami kalawig i-process ang isa ka program, Ma'am? That would depend gid sa guidelines, Andrew, on a specific program. So, and of course, the counting would be from the moment na nadagdag ang pondo sa amon sa region. Ang SAP, madasig man nga na papanaaw sa mga LGUs ang fund, sa particularly sa first tranche. Then ang special AIX, which was last year, madasig man nga napapanaog dayon ang pondo sa mga LGUs. That's from sa DSWD nga po na part. As to social pension, it has its own time frame. Yes, ma'am. As to 4Ps, niara mo siya sa kaugalingon niya time frame. Ang SLP, niara mo siya kaugalingon niya time frame, no? These are scheduled through payout. So for social pension, the payout is sa subunga tuig every quarter. Last year, that was per semester. 4Ps, that's periodic. Then ang SLP, that is being scheduled sa mga communities kag sa mga associations na recipients. We are still awaiting for instruction and guidance on the matter, Sir Andrew. As soon as we are instructed and necessary guidelines and mechanisms are already in set, kami naman sa DSWD are willing and open, no,
kag whatever is the directive of the office of the president, we are always abide. Opo, France. Mamo Andrew. Okay. So, amo ni ang proseso kating iban na to nagligad para sa ning social amelioration na program. Ako din naghatag diri sang listahan ang local government unit. So, kunin na dasigay man to abi nagligad ng paghatag sang first tranche bala sang social amelioration na program. Karon diri sa sining ayuda, hindi pa ni naton matumod, hindi pa ni sure kung may pondo na gid nga daan subong. Kay siling diri ni Dominguez, ang pondo nagikan sa subsidy will be sourced from the higher collection of value-added tax. So, kung ang per barrel sang Dubai crude is $110, ang VAT revenues naton will increase by 26 billion pesos. Will increase pa lang niya. So, diri pa ni kwaon ang ining pondo para sa ayuda sa mga pumuluyo. Kung mag $125 per barrel naman ang Dubai crude oil, ang VAT revenues natin will increase by 34.6 billion pesos. Diri inikwaon ang ining pondo, kaya hindi ka man niya siling yabi nga sos pagabot sa kamay oil carrier, amo na ni kadako dayon ang income sa gobyerno, Bobo France. Bobo Andrew. Yes, Bomberlin, no? So, muna ang kinanglan kit subong pala because ang excise tax ni Bomberlin, kung may mga options pa nimo, no? Mismo ang gobyerno nga mag-tutok sini ko paano ni resolbaho ng muning problema subong in terms sa mga buwis bala Bomberlin ting excise tax para man sa ila kung isuspend ni may negatibo man nga epekto para sa ila. Kung hindi ni pag-suspend Bomberlin, may negatibo man nga impact sa mga pumuluyo, no, especially mas kangay sa aton. So muna bla Bomberlin ang ini nga desisyon do very ni Bomberlin do ka mga crucial nga desisyon ang gobyerno naton kapon way gisang may mahimo kundi i-suspend gid ang nasiling nga excise tax, especially sa mga oil products nga amo gini ang nagabutong gid subong, no, paidalom sa mga pumuluyo. Bomberlin ang presyo sa produktong petrolyo tigil-galaom kita maybe next week, no, may big time nga rollback. So ang dako nga pamangkot Bomberlin kung pila naman no, sinintimos ang i-rollback kag polo. Dari mo gid 4 pesos ang ginasaka sa diesel sang Tuesday. Siguro ma-rollback sila 10 pesos maximum 10 na gid sa next week. Ang gasolina naman 7 masang Martes 4 sa Martes naman na Bamuandro. Ang rollback. Amo gid Bomberlin. So sa muna kung ano gid man mismo sa gobyerno ang pagtutok sini Bomberlin kag pagtuon bala o paano ni mabatak ang ekonomiya naton kay syempre subong ang problema pagit Bomberlin ang nagadugang utang sa aton nga pungsod, no, paagi sa pila ni ka mga paghalit man sang pila ka kalamidad kamo ni nga pandemic. So kung tanaw naton dumago lang gid makita ni Bomberlin tani naka halog-halog man, no, kay galing ang situation subong nagabot pa gini ang kinagamo dito sa Ukraine and Russia. So do may mga epekto gid sa bugos nga kalibutan, no, especially way gid kita Bomberlin nakalikaw ang aton nga pungsod namong pungsod Pilipinas Bomberlin. Okay, thank you kay Andrew. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa bombohan Big Time Minis Bombo France Andrew Borgosa. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andrew Borgosa. Di medyo hindi pa din nato na sa matumo na banwa kung saan mabaton sa mga Pilipino ang iniginatag organ na ginanon siya kahapon sa Malacanang nga 200 sa pesos nga ayuda para sa mga 12 million households kay sa parang pagasaka sa nga presyo sa nga produkto nga petrolyo. At least may 6 pesos nga atag nga gobyerno kada adlaw sa mga tagsa ka mga pamilya. But kung saan sino ini, hindi pa din natin matumod kung halin abi pila ning income nila sa nga magabato nga halin or ano ang or pila ang income sang pamilya nga posible nga makabaton na sining 12 million.
But ang ginpahayag is mga poor households diri sa ato na pungsod ang maka-receive sining financial assistance nga 200 pesos ang kada bulan. So, siguro sa iba na dira nga mga nagabato na sang ayuda like 4Ps, angay sang SAP nagligad, tiway naman to sila sang baton, halin sa maya social amelioration na program. Pero amo nang pamangkot sa subong, saan aabot ang 200 pesos? Saan aabot ang 200 pesos? By pila ka mga labor groups ka mga nagasiling, nga haluson tinaraso ni balang ginahimo o kon duway bala na panumduman ang ining rekomendar sa Department of Finance nang pakahapos lang bala, no? Pakahapos na lang. No, tamadan na magpalitik abi na dira kon ano ang nagakaangay nga himuon sang gobyerno para nga magamit naton sang gusto ang pondo o kon ang yara sa kaban sang gobyerno nga tanan nga mga Pilipino ang maka-avail. Tanan nga mga Pilipino ang makabenepisyo. Because hindi lang man mga kotoran naton nga mga nabilong sa it's either below poverty line kagidabi o kon remedyo general naton sa mga kotoran ang nag-antos sining pagasaka sa nga presyo sa mga balaklon, batanan kita. Regardless, wala sa payan kung ano kaya nga class, kung ano ang imong nga status sa sosyedad, tanan kita ang nag-aantos sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, gabay domino effect nagasaka ang presyo sang mga balaklon. Sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Anong payag diri sang grupo sa mga mamumugon sining padayon or gintanyag diri na kita sa gintanyag ginaprobahan ni President Rodrigo Duterte 200 pesos monthly financial assistance to 12 million households. Sigawa Secretary General Winnie Sancho, yara sa piya kalinya. Sir Winnie, live kita sa Bombo Radio Bacolod, sir. Upod mo si Bombo Erlin na mayong aga sa imo. Yes, Bombo Erlin. Good morning. No? Susubong man sa ating mga tagpalamati. Sir, do medyo fluctuate yung mga signal. Basta naka-loudspeaker ka lang, sir. Mabalik natin sa regular mode. Sige. Clearer na, sir. Anong imo yung mahambal dari kay 200 pesos ang monthly financial assistance nga batunon sa mga households bagod sining nagasaka nga presyo sang produktong petrolyo, Sir Winnie? Well, ang kuan ang labor sector effect di tama, no? That is why nga ang amon sining alternatibo in our meeting on March 21 was to post, no? Or is to post rather for a substantial wage increase, no? Ito, bisan ang mga economic measures ang gobyerno, luwas na kahinay, daw ka, sad to say, no, ka inadequate bala, pero is na sang 200 pesos per month. 200 pesos per month, i-divide mo na siya sa 30 pesos, that would be about 6 pesos and 60 centavos. We're going to divide siya sa family of 5. Ang buwas na is 1 peso and 30 centavos per member of the family. Kaya mo ina ang talaksan talmida mo. Si bisan sino siguro ang magtanaw. Kaya do ka si Kuawi ano mo na ang kuan man ang 1.25, 1.30. Ang dulce gani subong Pumperlen sobra na pesos mo. Si ka kwan bala ka budlay kag ikadua si ang 200 pesos kung i-multiply ta na siya sa real value sang peso which is 0.26 152 lang na ang yang real value. No, naganubo, no. That is why nga kinahanglanon nga i-restore ang purchasing power sang workers nga nag-erode, no, tungod sining supervening conditions nga ginatawag nga mo ang bulpino nga pagsaka, skyrocketing increases, no, in the prices of basic
goods and services. Sir So it is Winnie, not legitimate for labor to to demand for a wage increase because of the present economic situation that we are facing now. Sir Winnie, ang ining 200 pesos din para diri sa imo ang better. Ang suspension of excise tax so kung ining hatag sang 200 pesos monthly financial assistance sa mga pamilya kay kung lang tawon nato na sir sa pagpanagtag sang sapto kadugay pa sang pagtubod kung sino mga makabaton. And then pag claim mo dira so swerte pa kadugay mo pila ang batunon mo 200 gid. Yung bureaucracy ang gobyerno hindi manigar That is why mas maayo pa na nga i-suspend ang excise tax sa petroleum product. Panubuan niya ang value added tax. Di magkano ginawa siguro. Imagine if I'm correct for every liter of gasoline or petrol or diesel, I think mga 10 to 12 pesos ang excise tax mo. Kaya makuna masyado ka dako, Kasi nga mga economic managers ng gobyerno nagapamugong gid sila yaw nga hindi pag-suspend ang excise tax, kag hindi pag-reduce ang value added tax. Kaya kung may savings ang consumer, mabalik mo na gyapon kay man ibakal man na pagkaon, ibakal man na kinanglanon niya. Kundi kung may savings kag may lugar-lugar ang consumer, it will be spent on domestic spending sa Japon, Berlin. May ginagawa kita nga consumer participation. Kundi it will pump-prime the economy, mabalik man na Japon sa gobyerno. So hindi ko maintindihan nga nagapamugong Benicio Dominguez na dumapatay dito nga hindi pag-suspend ang excise tax. Pero may makapanguna-una inasang hindi mayo, Kaya di na unahon ka. Ang agenda ng gobyerno, kung ang agenda sang gutom ng mga pumuluyo, labi na gid ang mga ordinaryong mamumugo, Kaya manti, ang kamot sang mamumugo, amo ang nagatuga sang anggad, sang atong banwa. Karon kung ikaw sang ila pangabuhi ini, ang ambal mo bala, tanan-tanan dalasaan nimo. Magranong kung ano kunin mo, laway ka man kung gwapo, igo ka sinitanan. So, kita ni ang gobyerno, sa siling ko na bala, burden sharing. You have to share the burden by suspension of excise tax and the reduction of value-added tax. Hindi ay hando tinaraso ni Sir 200 pesos. Sa kuan Bonguerle, with all due respect, daw kuan ka bala, begal, tagaan ka muna. But in a way, begals cannot choose it. Hindi bala. Ang Pilipino, ang mamumugon, hindi man tabigan, Nga amuna nga daw, for me, in my personal opinion, it is an insult to the dignity of the workers. Mayo mo na tani nga buli, ginapusit na, pero di tanawa bala, na iya 6 pesos ang guaya, sobra pesos ang kada isa kung family of 5. Correct. Kung sino man tani ang nagbihon, sinagin paminsar Manila tani. Nung do parola na balakwan, sintilyo, ang degar, ang tibre, kung nabuyan mo sang sintilyo, he will open it with an open arms. Kaya man why nagid man siya kuwaon mo. But not, I think we should revisit, this scheme, Ikuanon Manila, isa alang-alang Manila. Kaya man ang public pesos in Berlin, there is Western Visayas, as of 2018 is 10,197. So ang buting ganon, ang sa isa kadlaw, kung i-divide mo nisa sa family of 5, i-divide mo sa 30, mga 334 ang adlaw mo. So kung tungaon, sa family of 5, madlagan sa mga lapit-lapit 70 pesos ang imong adlaw. Kaya ang 70 pesos, dugangan mo pesos. Kuha man gyapon 71. Nagkuhan man gyapon na you are only trying to prolong the agony of the workers. Sir Winnie, dayhan na mas makabenepisyo ini sa tanan. Kung ang ining ayuda nga ning igatag sa gobyerno, idiretsyon na lang abi sa mga oil companies
as a subsidy sir sa ginatughong? Mas mayo pa, no? Kaya mantilin, why sila sang rason na hindi sila magnubo sa presyo kung niatag sa ila. Kaya man, Berlin, bisan ano yan nga rollback? Kung rollback ang gasolina, kag ang petroleum, wala man rollback ang presyo mo. Correct. Ang economies of scale bala, prices are sticky downward. Kahapos magpa-increase ang presyo. Pero kung magpabalik ka, kabudlay, damo pa mga computation. In my experience with the Regional Wage Board for more than 20 years, hindi yung mga rason bala na pagpasaka sa aton mga basic goods and services, they were the same reason since time immemorial, no? Kung sa mga sardinas, nag-increase kuno ang lata kay imported ang ila ginasudlan, kung sa mga kape amuman, no? May mga imported components. So, react na lang niya. But the truth of the matter is, they could not moderate their corporate greed. Kani hindi kayo magpatay ng ulang gabinansya ang mga kapitalista. Subong mo, magaling ikay lang sang sa una. Kita ni panahon naman na mag-apply kita sa minatawang na burden sharing scheme, no? Gamayan nyo lang ang inyo nga return on investment tagain nyo man sang rated space ang mga mamumugon, mga workers to keep their heads above water, and most of all, if there is any increase, if there is any wage subsidy, it should be given across the board, no? Tanan-tanan. Hindi kayo masilig nga ang minimum wage na ang tagaan, ang naglabot sa amuning bracket, hindi na pagtagaan. Sinanglan, tagaan tanan to be fair and square. Kay sir, unfair man na bini kung in fairness man yan, no offense man sa mga poor households. But this is unfair para sa working class bala. Nga hindi ko wala gidya sang may mabaton halin sa gobyerno. Ang ginahatagan nga nagabaton na mo ni mga poor households. So, hindi naman poor household sa mga nag-eksperyensya sining pagsaka sa nga presyo, but tanan-tanan. Kung indirekta dito sa mga oil companies, at least across the board siya, tanan kita ang makabenepisyo. Yes, Benderlin, kagmante, hindi ba lang ginambal nila nga wage subsidy? It is easier said than done. Kaya nga, bilyon ang ilang nga budget, pero ang makuber lang kung 1 million workers. Here in Western Visayas, 1.5 na nadaan ang workers. Sabi mo, kaya ano ba ka, igo sinaman, mawangal siya ang iban, kay discriminatory na yan, at pilion mo lang ang tagaan mo. Because everybody is directly affected, no, by this economic crisis, no. So, dapat, binagon ng gobyerno, no, ang ilang mga polisiya. Kadang kinanglan pa ni Benderlin, they have to act with this part because kinanglan nato niya sense of urgency mo. Ano mo na ang tumpay kung patay ng kabayo man. Kaya mo na sa wishboard balay, ambal ko na sa ila sa March 21. Kinanglan na expedite ni ang 45 days na deciding period. Ilipoton sa natin nagabda within 45 days. Why man na nagasiling after 45 days? So, kinanglano natin ini as soon as possible, not later. Base mga changes mo, hindi rin nang bantayan naton kaya tikadamo sa mga nagpakamalao tabala kang ini konforme sa nga 200 pesos nga monthly financial assistance. Sir Winnie, thank you good sir sa time ni mo dali sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo, yes, sir. Good morning. Thank you, man. Madamang salamat kay Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Kung i-divide nato ng ining 200 pesos sa 30 kadlaw, ang mabaton sang kada pamilya is 6 pesos. Kada adlaw ina siya banwa. So, kung family of 5 kamo, sobra piso ang subsidy ang gobyerno sa mga poor households. Kung initani mas na paramduman pagod sa gobyerno, kita yan nagapating kaalam sang mga miyembro sang gabinete tanay sang anuman nga administrasyon. It's either mandiriman kay President Rodrigo Duterte
Pero sa amo nga hugada, makasiling ka nga, tuwa nyo ginigin panumduman, mayo? Why ginigin politikan isang gusto? Kung inibala ang magahatag man isang dignity, magahatag man isang dignidad sa mga Pilipino nga magabaton sini o kung gwata sini tarso. Nga man sila ang gobyerno mga Pilipino, pila na naman sila production gid ang batunon nila. Wala ba na sila nga gina-underestimate ka na to kung ginahikayad na ginang 200 pesos. Pero, sino ang hindi makahambal? Naggamay lang gikatamang may guan isang 200 pesos. Bisan pa gani, isa ka kilo mo na bla, isa ka kilo nga isda. Makabakal ka man na dira, pero hindi ginanang gusto taman balang klase isang isda. Makabakal siya sang pila ka lata nga sardinas. Pila ng lata sang sardinas, subong almost 20 na pulo, for example, dirang bakal mo. Kilo sang bugas, 46 hasta mag 50, makabakal ka 4 ka kilo nga bugas. Kagiban pa ginadira, baka ka asin, baka ka nano. At least pagkatapos mo nito pila, nga nagpabalhas ka to, nagpainit ka to, kinapoy ka dito sa pagpila banwa, may madala ka pa uli nga 200 pesos. But before ang ining distribution sang financial assistance, kadugay pa sang proseso nga magdeterminar kung sanay sindo ang ining makabaton. Diba si iguan na ton sini siyam-syaman kita sini way pasang mahatag nga ayuda. Isa pang kadaan, pwede naman makahambal ang Department of Finance. Wala pa kita budget, subong, ulat-ulat lang kamudan. Ay, ginaprubahan pa lang to gani sa presidente. Ginaprubahan niya pa lang to, but gabangita pa kita sang sources, sang sining budget gani. Kaya siling tikwaon ni sa collection naton from value-added tax sa sining mga nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo. So, dako man bilang resulta ang VAT o kanang value-added tax nga matipon sa ngaton nga gobyerno. Iway panigali isang kasiguraduhan kundi din naton kwaon ang 33.1 billion pesos nga budgetary requirements. Balik kita dito sa proseso. I-determinar to, DSWD, it's either LGU, kung sanay sino na dira ma-determinar, kung sanay sino to nga mga pamilya ang magabaton. Dugay-dugay, reklamo na naman, pigado man kami, nga waygid kami ya sa may nabato now. Kaya din naton, sino malipod manigar. Ang ining mga nagkakatabo nga realidad dari sa aton, basta nga mayara sang financial assistance, kung sino tong lapit kuno sa luwag amo tong makabaton. Kag-amo man gid ang mga nagkalatabo sa mga alin pa to sa mga ayuda to para sa bagyo, para sa social amelioration program o mga nano na dira. Nga may mga nagalusot nga mga reklamo nga siya do may sarang man siya nga ang nakabaton ina siya kami wala gid. Tipigado man kami. Temo naman na ang matabo. Or prone man sa gyapon na sining pag-slash o kon mga nano na dira sa mga opisyales sa ngaton sa gobyerno sa sining pagparagdag na sa ngayuda. And this is somehow unfair para sa working class. Para sa mga nagatrabaho. Kaya kung ining ayuda ihatag sa gobyerno para sa 12 million ka mga poor households, halin pa man sa tinalikdan to, halin sa may pagsugod gid sa COVID-19 pandemic. Isiling sa mga nagatrabaho, nagabayad kami sang income taxes kada bulan, pero waay gid kami may nabaton. No? Waay gid kita sang may nabaton ang mga nagatrabaho na to isiling mga kauturan. Ang mga nagatrabaho, apektado man sila,
kaagay man sa mga pigado na to ni nga mga kauturan. Di kitang iyang gabayad kita sang taxes sa sa to ni nga sweldo, hindi ayhan nga nagakaangay man nga magbaton man sang ayuda nagikan sa gobyerno ang populasyon nga nagatrabaho. O kung mayara gid sang income kada bulan. Sang sa mga kauturan naton nga sila lamang yang makabaton, halin sa 4 piece na makabaton na sila. Dito na naya bais dara because institutionalize ang ining pantawid pamilyang Pilipino programe. So, nagakaangay lang man nga makabaton man sila. Kaya amo na desisyon na nay-nay. But this is somehow unfair, di ba lang? Para sa mga kauturan na to, nga mga nagatrabaho, kay waigid kita yasang may nabaton. Magluwas kunta ni, kung ang ining amount, ining kantidad, ining budget nga inibanwa. Idirekta na lang sa gobyerno sa mga oil companies, hapos pa. Mahapos pa, tanan pa makabenepisyo, hindi lang ang mga kauturan na to nga mga nabilong sa poverty line. O kan below pagigani sa poverty line. Kaya hindi lamang ini mga kauturan na to ni mga pigado, ang mga nag-antos o kung apektado, tandaan kita may ginagakaon kita, nagabiyahe kita. Kung ang ining ayuda, ihatag sang gobyerno dito sa mga oil companies banwa. O kutob na dira sa mabato ninyo na ibuhin nyo niya sa ipasaka ninyo sa niyang presyo. Kaya once ka magsaka nga ng presyo sa produktong petrolyo, may domino effect na siya. Transport cost, sa presyo sang sini mga nagapanguna sini nga mga balaklon banwa. Iway na kita sang may mahimo, tanan kita. Di ba niya siling at ikaw ay gobra ka, hindi kayo makabatyag. Di kayo makabatyag sini bagsaka sang presyo. Kaya na sigurado, ged, nga tanan kita nga mga Pilipino ang maka-avail. Hapos pa ang pagdetermine, atag sa Petron, atag sa Shell, atag sa Caltex, atag kay Flying V, Clean Fuel, Petrogas, tanan nga mga oil companies. Imbes nga pasaka nyo ni, o amo nang ibuhin ninyo, subsidy, likop, likop, tanan kita nga mga Pilipino ang makabenepisyo. Kaya ni, sus pabudlayan tapagid. Sa kabudlay pangadaan sa pagtumod, may politika pagid sa pagtumod sining mga makabaton sini. So, sang pilahay mo to. Dobang kiling ang balas mo sa makapuli, ang batonon mo 200 pesos, gid. Another pila na naman pagkasunod nga bulan, 200 pesos. So, spurya gaba, no? Kamay pa ngayon siya, somehow, hindi approved ba lang ni sa presidente, may tsansa pa nga magkambyo kung ano na dira ang obrahon nila, Secretary Dominguez. Kasi pwede panumduman tapagin mayo, sir. Secretary Dominguez, iwan dira mga miyembro sa economic managers ng presidente. Namlang tama, nagkikapos ang pabudlayan tapayan, no? Pabudlayan tapagin yung mga Pilipino na kung ang gusto tagid makabulig sa tanan nga mga apektado sini. Pwede lagi na inang dasig lang bla. Why na 25 of energy o tumura nyo na mga oil companies nga nag-operate sa aton, hatagin na to aring kwarta. Hindi nga pala pang tumuro, pang listahon pa mga Pilipino nga mga makabaton. Ito sa mga dyan, da nga bisan hindi nagkakaangay, makabaton sila. Ayo. 18 minutos sa nakaligad o nang nabili ng tasang lasa dia sa aga. Magabalik ka tayo sa nato ng Miss World. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud mas Paradyo Bombo. 43 minutos ang nakaligada sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na banwa din sa tusin nga pagpangalagada sa palatuntunan na bombohanay big time. Ayon nga balita kaya basta sa mga beauty pageant ang daan na nagigitaya no, nagapangibabaw gid ang mga Pilipino. Subong nga nagaparayo na banwa ang Miss World 2021 dito sa may Puerto Rico. Ang aton nga pambato si Tracy Maureen Perez. Nagligada pa ni Kuntani pero paiwaya banwa kay may mga nagapositibo. So gina-postpone na subong nga Marso 17 oras dito sa may Puerto Rico and syempre oras man na diri sa ato na sa Pilipinas. But gabi na dito sa ila. So ang coronation sa Miss World 2021 nakasulod na sa top 12 ang aton nga pambato sa Pilipinas, Tracy Maureen Perez. Yara sa piya ka linya direkta mismo dito sa may venue si Bombo correspondent Freen Cartera Elix. Bombo correspondent Mama Freen, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga, ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Mayong aga dira sa aton nga mga kabombo. Duara gid kamo dira ma'am sa venue. Mayong Kumusta na gabi, subong hagin diri sa ang dalagan Puerto sa Rico. Miss World? Tama ka sa dyan, no? Ang mga Pilipino subong nga nagatipon-tipon diri sa Coca-Cola Music Hall sa pagtambong no kapag witness ang finals night sa Miss World kag labi na gid subong kay natawag na ang top 12 kag ikaapat na gintawag si ang ato candidate si Miss Tracy Maureen Perez. So grabe gid nga mo nga kalipay kag pagpasalamat sa inyong man tanan nga suporta kag pamuyo nga nakatulod na kita sa top 12. Hopefully magsigi-sigi pagid ni ang aton nga pangamuyo kag suporta no hasta nga matapos kag kabay pa nga masungkit gid sa aton nga kandidata ang ikaduwa nga corona sa Miss World. Aha. So, although na-postpone ni siya, ma'am, kaya last, ano panintandi mo, no? Last year. Pero na-postpone because ng December pandemic. 16. Oo. Correct. Okay. So, bali 40 sila tanan, ma'am, no? 40? Tama. Ang nagbalik subong para sa coronation sa finals night, 40 na lang gid. But nagkagina, nag-present sila sa mga pre-recorded videos nga ara complete pa ang 98 nga kandidata. Okay. So, bali sa halin sa 40 ka mga candidates, nagdireksyon na ni ma'am sa top 12. Yes, nag-top 12 and I think may ara pa nga top 6 kag mga final interview antes mag-announce ang ilang sang winners sa pumagabi. Oo. Sinong mga upod nga dira ma'am sa top 12? Ang naahon nga naabutan lang sa sulod no si Northern Ireland after sang 4 nga nag-announce na kay Miss Philippines nag-exit na kita but ang unang gintawag si Miss Vietnam nga na-qualify sa social media nga challenge nila latest nila nga challenge and then si Northern Ireland and then si Miss Mexico ang mga pangaduwagin tawag pang-apat si Miss Tracy.
So Okay. after sina, wala na ako naka-witness sa sulod, no? So I think natapos na ang tawag sa top 12 kag maga-proceed na sila sa next part ng ilang nga program. Okay. So, pilion na lang tayo ng top 6. Yes, I think may ara pa. Oo. Ang interview Mga daw diri, sort ma'am. of preliminary interviews and then top 6 and then final interview. So, bali duhagid gali, no? Excited kita, no? Kay nakita ta nga damo-damo nga mga Filipinos ang ari diri. Mm. Yes. Nga nagasuporta gid kay Queen Tracy. Ang iba naghalin pa sa US Virgin Islands, sa mainland na Mississippi, kag California, para lang gid mag-support sa aton nga kandidata. So ginakalipay tagid ang full support sa mga Filipinos and Cebuanos especially sa aton nga candidate. Mga pila ka mo dira, ma'am, abdi ka bilog. Sa Filipino communities, diri lang mo sa Puerto Rico, nasa 10 kami. And then ang iban pagid siguro kung i-account na more than 20 kami di Subo nga gabi. Oo. Lunsay man ni mga babayi or mixed ni siya, ma'am? May ara man yung mga pageant fans, mostly ladies gid man. Mostly ladies. Yes. Ano I have yung to say mga mostly ladies, di ba na ari diri? ano oras gani na subong, Ma'am Frin? 12 hours ang difference, kaso nasa 9:49 na kami subong diri sa gabi, kag I think magaran pang ilang nga program no hasta 11 o'clock. So standby lang kamo, kag padayon lang sa pag-support kag pagpangamuyo para sa kay Miss Tracy nga nagarepresent sa aton Mga country ano nga oras? Philippines diri sa Miss World. Mga ano oras ka mo dira ya, ma'am, nag-abot? Nag-inabot ka, nagkilit anay, diri na meet up ang mga Filipino as early as 6 o'clock. Nagtipon-tipon na kami diri, kag nagbanding, kag nag-prepare. So nag-start siya siguro mga 8 o'clock din. So, from on duway ka na nag-face mask, ano, anong mga patakaran na dira ya, ma'am, angon sa COVID, abi? Diri sa Puerto Rico actually, mask off na gid, except for those facilities or establishments nga naga-require. Sa tuod, sa pagsulod namon di, gin-require pa ang mask. Okay. However, so nagsulod kami di, damo-damo naman tao ang mga naga-mask. It seems like new normal na gid diri sa Puerto Rico, no? So namin na daw ginakalipay namon nga daw nagbalik na gid sa kung how it was before. Of course, naghahalong man may mga social distancing, but yes, mostly mask off na diri ang mga tao. Pero dapat fully vaccinated, ma'am. Yes, nag-ano sila, nag-require sila upon checking in sa pagsulod diri, kapangita gid sila sang ID and vaccination card upon entrance. Hindi pwedeng why ka na bakunahan, no? Makasulod ka dira. Yeah, I believe so. Kay kapangita gid sila ID and card. Ano ni ma'am kadako ang ining ano ganito, ma'am? Coke, ano to gani? Coca-Cola Music Hall. Coca-Cola Music Paano Hall. ko ba ma-describe? Mas surprisingly mas gamay gid siya as I expected. Sa tuod lang ang venue sa Subong, damo gid siya bakante nga seat. Pero ang energy sang crowd hindi gid niya matupungan kay kanya-kanya nga syagit, kanya-kanya nga cheer, kanya-kanya nga tawag sinitawag sa ngalan sang ilang mga kandidata. So mahambal ko nga naging advantage man na gamay ang space diri sa Coca-Cola Music Hall as compared sa Coliseo nga libo-libo ang attendance. Nagwa siya nga naging intimate siya nga celebration. So pero ang energy amo gid sa gihapon how you witnessed it. Kasadya, ka-lively, healthy competition man sa mga girls natin, sa mga countries nga naga-support sa ila. Nakalabot man ni 1,000 ang audience dira. Hindi ko lang na-compute no sa tuod lang kay dulong na sang pagsulod namon. Hindi ko gid makahatag sang exact nga number no pagka pa early kami nakasunod. I believe may 1,000 man guro, but it's not really that big. Not really that big. So medyo nagbuhin gali diri, ma'am, no, ang mga candidates. Sorry, ano liwat? Nagbuhin sila, ma'am, no, ang mga nagbalalik.
Oo, nagbuhin gid sila. I think amo man na ilang nga gina-protectionan no kay isang December grabe gid ang cases. So nagapasalamat na lang kita nga subong okay mahambal nga safe na gid diri sa Puerto Rico no, and bisan 40 na lang sila nga nagbalik, ma-feel mo man gyapon ang ilang nga sisterhood kag nami man gyapon na as is man gyapon ang Miss World nga feeling diri sa Puerto Rico. Oo. Exciting katama. Sige. Ma'am Frin, mabalik kami karon na sa imo, especially kung meron na sang result. Kabay pa nga makuha din naton ang corona. I think for the second time naman nga nakasulod na kita sa may top 12 sang Miss World. Ma'am Frin Cartera Alex. Yes. Enjoy ka mo dira, ma'am. Balik ka naman ikaw Bantayan karon. tagid. Sige. Thank you, good, Salamat ma'am. sa inyo suporta. Halong kamo and God bless. Maraming nga salamat kaya ba mo correspondent Frin Cartera Alex. Dito ganda siya mismo nagatambong sa mga sa may venue sining Coronation Night sang or dito gid siya mismo nagatambong sa may Coronation Night sang Miss World 2021. 2021 din siya kay December ang original schedule but gina-postpone. So hindi na gani kompleto mga kandidata ang nagpakigbahin na diri sa may pageant pagkatapos na nila Banwa or pagbalik na balang subong na ang competition proper. So sunod na kita sa may top 12 ang pambato sa Pilipinas sa Tracy Maureen Perez. So ang kuha niya sini masakyan na nato na karon ang yang blue gown and kabay pa nga this is a blue gown para sa Blue Crown. Sabi lang kamo sa dugang mga updates para sa siningga nagapadayon Coronation Night sa Miss World 2021 but direkta sa Puerto Rico. I-check kami nato na Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Bombo Jazz, come in! Sa Bombo Early, no? Sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag palamati. Sinasiling muna gani Bombo Early, no? Ginapadigayan subong ang 70th Miss World Bombo Early, no? Ikastenta katuig na ni nga pagpatigayon 70th edition sa Miss World beauty pageant Bombo Early. Pero sinasiling mo naman Miss World 2021 ini, no? Kay bangod sa COVID-19 pandemic, supposedly gin-scheduled ini originally sa December 16 last year, no? Sa may Jose Miguel Agrilot Coliseum dito sa may Puerto Rico. Ugaling bangod sang sang COVID-19 tigin postpone ini Bombo Early, no? Kag nadayon ini subong. We are 12 hours ahead, no? Sang time naton abi sa Puerto Rico Bombo Early. So Butchiringon, Philippine Standard Time diri subong 9:56 in the morning. Dito sa ila sa Puerto Rico is 9:56 in the evening. So Butchiringon gabi dito, that is why Coronation Night subong. Kag out of 97 entrants, all in all, Bombo Early, mga kabombo, may ara kita sa 97 ka mga entrants or mga candidates from all over the world, Bombo Early, no? Ugaling ang nadala sa top 40, no? Ang placements naton, top 40, nadala dira si Miss Philippines, Bombo Early, no? Ang ginapabugat gid nga si Tracy Perez. So from top 40 sa subong Bombo Early, nag-top 12. Ara na kita sa top 12 man, no? We are so lucky kay from top 40 nadala man kita sa top 12. For the information, so aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki mga kabombo, ang top 12 subong wala labot sa kay Miss Philippines Tracy Perez, nadala man si Miss Colombia Andrea Aguilera, no? Ang Czech Republic na si Karolina Kopenkova, ang Miss France na si April Benmayum, si Miss India na dalaman Bombo Early, no? Mga kabombo ni Manasa Varanasi, kagsubuman ang Indonesia si Carla Yus, si Miss Mexico na dalaman si Carolina Vidales, Northern Ireland si Anna Lich, si Miss Poland na dalaman si Carolina Bailauska. Miss Somalia, grabe no, ka mga ethnic ang mga nagdaan na dala sa top 12. Si Miss Somalia, si Kadiha Omar, kag araman si Miss Vietnam, no, si Du Tisa, kag subuman si Miss United States, si Sri Saini Bombo Early, no. So
magahulat kita kay ang masunod diri amo ang top 6. And the top 6 may ara na kita sang 3 major winners, which is the second runner-up, the first runner-up, and Miss World 2021, Bombo Erlin. Ang nabi diri Bombo Erlin kay after balang wala ni ginahiwat ang swimsuit competition after 5 years of hiatus, Bombo Erlin, abi mo patigayon subong sa Miss World Beach Beauty. Bunsilingon may swimsuit competition ang ining edition sang 70th edition sa Miss World Bombo Erlin. No, kung sa diin ginahiwat ini karon sa Coca-Cola Music Hall sa San Juan, Puerto Rico. Kag ang presenters diri ang nangin host duha ka lalaki. Si Peter Andre, si Peter Andre Bombo Erlin, isa ka English singer and television personality. Kag subo man si Fernando Allende, no, kanami sa tingog kaina siya man ang isa sa mga nag-serenade, no, si Luis Fernando Allende Arenas, isa ka Mexican singer, actor, painter, film producer, and film director Bombo Erlin. So kahulat-hulat kita para naman sa top 6 kabay pa nung aton siniyang si Miss Tracy Perez. Grabe, bigli si Tracy Perez Bombo Erlin, no? Si Tracy Maureen Perez, she's 28 years old, no? Mag-birthday ini sa Bombo Erlin sa March 23. Dali na lang. Kabay pa. Oo, kabay pa nga mangin gift ni sa iya, no? Taga Cebu City siya, kag nabunag siya sa March 23, 1993, kag abi mo Bombo Erlin, isa ini siya ka industrial engineer. Imagine, ang yan sa education, industrial engineering, i-engineer na ni siya Bombo Erlin subong, kag isa man siya ka model, no? Ang isa pagid ka daw ka special na istorya din ni Tracy Maureen Perez. She was born premature, Bombo Erlin, no? Sa March 23, 1993, no? Premature ini siya, ang iya sining single mother lang ni or single parent lang ang nagpadako sa iya Bombo Erlin, no? Si Chona Acibal Perez, kag nangin former beauty queen man ang iya sining Iloy, no? Bombo Erlin, no? Binibining Pilipinas or Binibining Cebu, finalist ka Binibining Pilipinas 1979. Kag original ini siya nga ang ila siniya roots sa taga Bayugan, Agusal del Sur sa Mindanao, Bombo Erlin. Tugtog nga nagsaylo sila sa may Cebu, Bombo Erlin. No? So nag-graduate si Tracy Perez sa University of San Carlos with a degree of industrial engineering, Bombo Erlin. So aton angan-angan nun kay ara na kita karon sa top 6 Bombo Erlin, kabay pa nga ma-shine ang aton siniyang representante dito subong sa Miss World 2021. Okay, Bombo sige. Erlin? Igabalik lang nato na karon na mo Jazz. Kaya ma-interview pa and then top 6. Another interview pa gid, no? Do make or break na ni siya mo. Yes, Bombo Erlin. Okay. Thank you, So sa Gabe, subong, Jazz. So hulat-hulaton talang Bombo Erlin kay I'm sure, no? Kay we are sa Nicola, we are 12 hours ahead sa time sa Puerto Rico. Bonsilingon dito sa ilang mga alas 10 ang takna sa gabi, isubong dili sa aton alas 10 ang takna sa aga. Bombo Erlin? Sige. Thank you, Gabe, Jazz. Yes, kikan diri sa newsroom ini ang inyo alaga Zimpo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Standby ka mo kaya igadulong nato na dugay-dugay ang resulta sa coronation night sa Miss World 2021 na ginapatigayo na dito sa Puerto Rico. Ang ato na sa niya pambato, Tracy Maureen Perez. Nakasulod na sa top 12, dugay-dugay ang top 6. And then mabaluan na nato na kung nasa na sino ang pagkakoronahan na 1 minuto ang nakaligad sa taknang alas 10 sa aga. Wala po sa na ang ato nga tiyampo dari sa pagpapangalagad sa nga palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa udon. Delegad namang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!